Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Digicast Channel 11. Kag sumubata niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Masobray sa kagatos ka mga establishment sa Bacolod City, ginrecommend nga ipasira bangod nag-operate nga wala sa business permit. Comelec nagpasalig nga bayaran ng 660 ka mga manunudlo nga nagsilbi bilang support staff sa BSKE. Bangkay sa mag-utod nga nagakaagnas nasapuan sa Banwa sa La Castellana. LPA nakasulod na sa PAR. Ikong sini nagadala sang ulan sa pila ka bahin sa pungsod. Kag sa good vibes, Capis shells nga mga produkto sang hiligaran sa tripping ni Roming. Kag isa ka eskwelahan, isa na kadekada nga nagakampanya kontra sa paggamit sa plastic. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, LPA nakasulod na sa PAR. Ikog sini ang magadala sang pag-ulan sa pila ka bahin sang pungsod. Yara na sa sulod sa Philippine Area of Responsibility ang ginamonitor nga low pressure area sang pag-asa. Sa latest weather update sang pag-asa ang LPA, ang yara na sa 935 kilometers east sang northeastern Mindanao. Sa subong, gamay ang tsansa nga mag-develop ini sa isa ka bagyo pero magadala ini sang ulan sa malapad nga area. Ang trafocon ang ikog sang LPA kag ang shear line nagadala sang ulan sa Bicol Region, Northern and Eastern Samar, Caraga, Davao de Oro, Davao Oriental, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi kag Palawan. Ang LPA ang magapalapit sa duta sini nga weekend kag magadala sang ulan sa Southern Luzon, Visayas kag Northern Mindanao. Ginapaandaman ang publiko batok sa baha kag landslide. Sa number 9, mga pagtupa sa ulan dala sa malaing nga panahon nagabulig offset sa epekto sang El Nino phenomenon sa mga pananom. Inisulong sa pamuro sa Office of the Provincial Agriculturist nga si Dina Henzola nga nagsilingman nga humalin pa sang in-announce ang onset sang El Nino phenomenon ay ilang katratapan ang nagamonitor na sang maidid. Moderate El Nino sa karuna gina-eksperyensya sa probinsya pero sa ilang nga monitoring tungod man sa mga pag-ulan wala sang labing naapektuhan. Nakaplastar naman ang programa sa bahin sa pag-mitigate o kung pagpahagan-hagan sa epekto ng El Nino. Parayon sila nga nagaduso sang pagtanom sa mga drought-resistant crops, lakip na mga strategies kaangay sang pagpahamtang sa mga magagmay nga reservoir agud to may magamit in kaso nga magmalanagid ang duta. From time to time, may kita advisory, probably ginabalanse man sa bala misang kwan, sang ulan, so nagabalanse man sa imbis nga ma-worse, nagamoderate na lang siya. Tisiling naman lang nila sa November po daw may ulan man, may bagyo. So, ang ginalantaw naman subong nga daw projection based on pag-asa base sa mga first quarter of 2024. Pero plastado naman na siyang amon anong himuon. Right now, we are campaigning sa Farmers First Step Walk. Kag kung may mga chance kami sa Mama Farmers Field School namon sa LGU, campaign kami kung anong himuon kung maaara magid ang El Nino. Sa number 8, Konseho ang naghatag kay Bacolod City Mayor Albi Benitez ang authority to sign para sa kasugtanan sa construction sang 514 million peso nga legislative building. Nag-aamat-amat na plastar ang mga construction equipment sang Legacy MKU Construction sa likod sa Bacolod City Government Center samtang nagahimus naman ang operator sa natukod nga carnival sa lugar. Ang Legacy MKU amo ang napili nga contractor para mag-construct sang 514 million pesos nga legislative building sang syudad. Sa session sa Konseho, gin-aprubahan na ang paghatag kay Mayor Albi Benitez sang otoridad para mapirmahan ang kontrata sa igatukod nga proyekto. Plano sang alkalde nga masaylo ang legislative offices agud matagaan sang lugar ang pila pa ka mga departamento kaga ahensya sa BCGC. Sa tion nga mapirmahan sang alkalde ang kontrata,
Iga-ratify ini sang konseho agud masuguran na ang pagtukod sang legislative building. Sa number 7, mga tulaan sang tao nga nasapuan sa sulod sang campus ang tubo sa Bano sa Murcia, posible masobra na isa ka bulan sa lugar. Posible mga duha na kabulan sa sulod sang campus ang tubo ang mga tulaan sang tao nga nasapuan sa Purok Overflow, Barangay Kansilayan, Murcia kahapon sang aga. Ini ang paglantaw ni Police Major Mark Joel Reclamado, hepe sang Murcia Municipal Police Station, matapos nasapuan ang kalabera kahapon sang isa ka karga tapas. Hindi pa matumod kung babae o kung lalaki ang biktima pero may tattoo ini sa tiil. Sunod sa pulis, mga 30 tubtob 40 metros ang kalayoon sa nahamtangan sang mga tulaan gikan sa dalan. Sa paglantaw sang PNP, nagahublas ang tawo sang ini ang ginbilin o kung napatay sa sulod sang kampo bungod wala man sa panapton nga na-recover. Wala man sa may nagpa-record sa Murcia PNP nga may missing nga himata. Sa number 6, empleyado sang Water District sa La Carlota patay sa pagpaniro. Padulong sa La Carlota City proper ang biktima nga si Wilbert Solinas sakay sa iya motorsiklo sang hinali na lang siya gintiro sang gunman nga sakay sa green nga auto pasado las 11:30 Biyernes ang aga. Sa investigasyon sa La Carlota PNP, nagwa nga ginsundan sang gunman ang biktima nga empleyado sang La Carlota City Water District. Nag-angkon sang pila sa nawala nga guya ang biktima tugas ang igo sang bala sang wala pa mapatod nga kalibre sang pusil. Madasig naman nga nakapalagyo ang gunman. Samtang ginhingagaw dala sa ospital ang biktima, apang wala na siya matabangan pa kag napatay. Ginapadalma na sa kapulisan ang kaso agud makilala ng gunman kag mapatod ang motibo sa nagluntad nga krimen. Sa number 5, duha ang patay sa insidente sa pagpanglabo sa Banwa sang La Castellana. Nasapuan na lamang ang mga nagakaagnas ng mga bangkay sa mag-utod nga Lito Moreno, 24 anyos, kag Jason Moreno, 29 anyos, sa sitio Mantuhod, Barangay Kabakungan, La Castellana, kainas ang aga. May mga pilasang ilang mga lawas. Sa report sa La Castellana PNP, mga residente sila sang sitio Maligon, Barangay Upper Linothangan, Canlaon City, Negros Oriental. Sunod sa kay incoming punong barangay sang Kabakungan nga si Marvin Palmares Escander, nabato nilang impormasyon. Martes pa nga report nga missing ang duha. May abyan sila nga nagdala sila sa Kabakungan, ginpa-blatter sang himata sa mga biktima nga missing sila. Kagkainas ang aga sa nagwa sa social media ang mga litrato sang bangkay, ginkadtuan ini sang pamilya kag ila na kumpirma nga ilagid man ini nga mga himata. Ipa-autopsy sang PNP ang mga bangkay para matumod kung ano ang ilang aging kamatay. Samtang nagapadayon naman ang investigasyon sang PNP para makilala ang sospek kag may baluan kung nga agin pang patay ang mag-utod. Sa number 4, sale sa ikaduha nga adlaw sa Negros Island Organic Farmers Festival sa North Capitol Road sa Bacolod ang nagdangat sa masobra 500,000 pesos. Sa una nga duha ka adlaw, halos nagahamboy na ang sale sa 1 ka milyon ka pesos. Tubtub pa sa Domingo ang mga booth nga nagatanyag sang organic produce. Suno kay Acting Provincial Agriculturist Dina Henzola, dapat nga mabisitahan sang publiko ang 16th Negros Island Organic Festival gudto matilawan man ang mga ginatanyag nga pinasahi nga pagkaon gikan sa slow food community kaang isang ice cream gikan sa Antique, quail egg adobo ang pila lamang sa mga healthy nga pagkaon nga ginatanyag. Sa gabi naman may entertainment nga ginatanyag gikan sa nagatukar nga banda. Paday naman ang lecture sa organic farming, mga techniques kag iban pa nga dapat man matunan sa slow food industry. Try naton nga i-preserve ang aton nga mga traditional nga mga culinary arts, mga cooking naton, at the same time natibong naton ang mga indigenous naton nga mga nga mga produkto like batuan, no? Mga chocolate naton nga kayuli, kag ang mga ginatukib naton nga mga fresh nga product sa iba na nila hindi makaon pero amo nilang pinaka-unique kag gina-appreciate nisa sa mga chef even sa international kay mga bisita naton mga international mga member kag officers sang slow food na appreciate nila ang mga aton diri produkto.
Sa number 3, sa bansod nga bulan, ipatigayon ang turnover sa mga housing units sa mga benepisyaryo sa Yuhum Village sa Bacolod City. Apang paano bala makaangkon sa sini nga mga condo type nga mga balay kag sinulang bala ang pwede maka-avail sini. Yaring report ni Nico Delfin. Nakapatindog na liwat sang Tiangge si Hedrisa Harder sang Purok Tangkong sa Barangay 7 matapos man nga makabangon sa nagluntad nga sunog sa nagligad nga Setyembre. Si Harder ang pilalang sa mga katapos ng informal settler families nga interesado sa housing projects ng Bacolod LGU pud sa Department of Human Settlement and Urban Development. Ugaling, senior citizen kag hindi miyembro sang pag-ibig si Harder. Amo nga nagalaom siya nga mabuligan agud bisan paano maka-avail siya sa housing unit sa ginatukod nga Yuhum Village sa Barangay Vista Alegre. Sangsan mo lang ma'am na kuminsaran nga do kinanlan mo na gid magsaylo. Kumbaga, kag may kaugalingon kabi nga puloyan. Sinilang ko sa nasunogan na kami. Ano na eh. Ano ka budlay nga do wala ka mo do kaugalingon bala nga listaran. Budlay gid eh kay permi ka lang nga kay permi lang nang ba nga ma-demolish, ma-demolish na kasi dire. Pero wala man ano ang daw dason tuig ma-demolish na din sa kasi rodlat na dayaw. Suno kay Rodel Parcon, Executive Assistant kag pamuno sang housing cluster sang syudad, importante nga makapamiyembro sa pag-ibig ang mga benepisyaryo bangod diri ginapaagi sang disod ang paghatag sang subsidy para mapanubo ang bulanan nga balayran sa mga beneficiaries. So gina-check na sa assessor's office. No, kung may mga nagagwa ng property. Karon ang aton Bacolod Housing Authority sagad na iya makipag-angot kung para ma-determine nila whether qualified nga beneficiary ang nag-apply. Ara kita pag-ibig verification. Ang pag-ibig verification is really a credit investigation. Base sa requirements ng Bacolod Housing Authority, ginakinahanglan nga may kapasidad nga magbayad sang kapin 2,300 pesos nga monthly amortization ang mga benepisyaryo sang housing project. Kinahanglan lang nga mag-apply sang housing application via online o kung magpadulong sa BHA office sa Bacolod City Government Center. How many units sir ang pwede nila ma-avail? Hindi, ang ano ta, isa ka tao, isa ka unit. Okay. Ang isa ka unit, pwede pulihan sa tatlo ka tao. Kung ang isa ka pamilya, may tatlo sila ka membro nga qualified, may kabataan sila nga tatlo ka bilog nga qualified, pwede sila kakuha tag sa isa sa kabataan, pwede sila makaayo na matinoparay lang sila. Wala na sang reservation fee o kon processing fee nga kinahanglan bayaran. Ang mga kasubong ni Harder nga wala sang kaugalingon nga duta nga ilistaran ang prioridad sang housing project. Bisa na mga hindi taga Bacolod, pero diri na nagatrabaho kag nagarenta sang ilistaran ang qualified sa programa. Kinahanglan nila nga magkuha sang certification gikan sa barangay kundi sila temporaryo nga nagapuyo. Ang concern na is that dapat pagsulod nila plastado ang human settlement para hindi na mag-agi sa naagyantang nag-create slum areas. Gindugang man ni Parcon nga tanan nga housing application ang nagaagi sa validation sang BHA kag pag-ibig agud mapasiguro nga ang mga housing units ang makadto sa lehitimo nga mga benepisyaryo. Ginpahayag man ni Mayor Albi Benitez nga ila ipasiguro nga hindi mapamintahaan ang programa. Sa records ng BHA, nagalabot sa masobra 8,000 na mga informal settler families nga kalabanan may kabudlayan sa balayran kag pag-angkon sang housing unit ang mga ginaplano karon sang syudad nga sila ang mabuligan pinaagi sa land banking program. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 2, Commission on Elections ang nagpasalig nga ila pagabayin sang tagsa nila ka honorarium ang 660 ka mga support staff nga nagserbe sa barangay kag SK elections sa Cabancalan City. Sa press statement ng COMELEC nakabutang man nga sila ang nagapatuman na sang pagpangusisa sa amo nga insidente. Damlag pa nagpagwa sang pahayag si Cabancalan City Mayor Benji Miranda nga ang COMELEC Cabancalan ang naghinyo sang bulig sa iya nga talatapan para mabayaran ang honorarium sang 660 ka mga nagserbe bilang support staff.
Iya ginsiling nga ginako man sang COMELEC officers ng syudad nga isa ka honest mistake sa bahin sini ang pag-hire sa ila. Nagdangat sa 3.7 million pesos ang kabilugan nga balayran sa ila nga honorarium. Indi man ini mabayaran sang syudad suno kay Miranda kag indi man iya ini obligasyon kag wala man sang may naka-allocate nga budget para diri. Bayaran sang COMELEC ang mga natungdan sa tag 5,500 pesos. Ginausisa naman sang COMELEC para mapatod kung sino ang may administrative and or criminal liability sa mga field officers sini. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Masobra isa kagatos ka mga commercial establishment sa Bacolod City ang inirekomenda nga ipasirado bangod wala sa mga business permit. Gina-validate na sa City Legal Office sa masobra isa kagatos pa ka mga commercial establishments kanaman diri mga kalan-an kag coffee shop katubtob karon wala pa naka-secure sa ilang mga business permit. Sunod sa kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. magalibot liwat na katapos ang enforcement team agud ipatuma na closure order sa mga yadtong wala pa sa business permit sa banason nga semana. Kahapon, may siyam na ka mga commercial establishment sa Dalan Arceo sa Barangay Mansilingan ang ginsiradaan sa City Legal Office Enforcement Team. Ginpahayag ni Business Permits and Licensing Office Head Stella Rose Rayos nga masobra na sa isa kagatos nga mga commercial establishments ang in-recommend for closure sa syudad. Sila magabayad sang penalidad sa tion nga sugura nila ang pagproseso sa bag-o kon renewal sang ilang nga mga business permit. Dapat mabayad na sila sa business permit, kaya dapat naman ang renewal. Kaya hindi na mag-renew ka pa for next year, hindi ka nakabayad sa subong mong ginusan. Kaya computan pa dyan sa treasurer sa previous year, kaya ka business na wala permit. Kagyari naman ang pagpabalo namon sa inyo nga pang pag-good vibes sini nga weekend. Para sa kadamaan sa aton ang unod sang lampirong ang ginakaon kag shell ang ginapilak diri sa hinigaran. Ginapanagtag ang unod sang lampirong kay ang shell mapuslan. Ang lampirong ukon ang window pane oyster kung mas kilala nga copy shells ang makit-an man sa baybayon sang hinigaran. Pwede ini mahimo nga lamesa, wall clock, chandelier, lampara, jars, frame, wall art, bakya, pati gani long gown. Aton inisaksihan buwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Kag sa Baganihan, isa ka eskwelahan diri sa Bacolod City. Masobra na sa isa ka dekada nga nagakampanya kontra sa paggamit sang single-use plastic. Ina naman sa Sunday sa Baganihan. Barb ko nakita mo na siguro sa ibang mga shell crafts, mga timo sa copy shells. Sa hinigaran ang ginagahalin ang diri sa Negros. Kundiri sa Negros. Kundi sa Negros. Grabing craft nila, Romeo. Na-master man nila. Kag Barb namin sa ila success stories, dapat nadawan nila boss. Kakaboy itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosano. Ako si Barbara Mijares. Tub-tub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.